Yari kita subong mga kaaksyon sa dibisyon sang Bago City, probinsya sang Negros Occidental. Sa aton nahibaluan, sang una, risk reduction management sa mga eskwelahan o kon SDRRM ang nagaprepare sa pagpreparar sa mga buluthuan agud makakontra sa COVID-19. Mga kaaksyon, kaupod sa subong si Sir Maliwaro Gamilia, ang Project Development Officer 2 in charge of DRRMS sa dibisyon sang Bago. So sir, good afternoon. Good afternoon. So, sir, ano ang specific nga proyekto ukon aktibidades nga ginhimo sang inyong talakapan agud mabuligan ng mga eskwelahan sang Bago kontra COVID-19? Sa mga aktibidades na ginahimo na masubong sa may schools division sa Bago City, una, nagpapadayon kami sa pag-monitor sa implementasyon sa mga DRRM standards sa health protocol sa mga eskwelahan. Kung wala, hindi na mga health protocol katulad sa sosyal, padayon na implementar sa ato ng mga eskwelahan. Okay, sir. So, may mga eskwelahan bala nga nangin quarantine facilities, kag ano ang estado sang sini nga mga eskwelahan? May harap na mga eskwelahan, mga ginhimo nga quarantine facilities. Kasubong hindi nga mga quarantine facilities, why na to sila mga learning individuals naton, ginabataan nila subong sa mga COVID positive individuals. Sa pagkatapos kung matapos ang gina-quarantine ng mga tao, magwa na sila, gina-disinfect nilang eskwelahan. Kag sa aton nga ulihin nga pamangkot, Sir Mali, aton bala pananaw, separado bala ang mga eskwelahan sang Bago sa mga abot nga school year 2021-2022 sa sini nga Setyembre? Kung parte sa eskwelahan, kung preparado sila, mahambal ko preparado sila sa eskwelahan. Kaya ang last na nga school year, na-survive ng eskwelahan sa nga maghatag sa mga kinalain-lain nga learning modalities. So sinipagkita yan nga kaduwa na ni, nga ang atong schools, mas preparado na sila, pag naka-adapt na sila, kaya tungkol maningay sa ginahatag na guidance, technical assistance, nagpadayon na one na pag-monitor, sa division, disaster reduction management service. Madamo gid nga salamat, sir. So, hindi mga higala ang malipot nga balita sa estado sang prekawsyon sa mga eskwelahan sang Bago sa pagbuligtad na sa COVID-19. Ini si Aksyon sa Maling Judisyo, una sa balita, una sa aksyon, una sa Bacolod Aksyon Radio.